komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, Yariham, Balita, Badat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Badat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-13 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Mga more or less duwan na lang kadlaw ang nabili na kag matapos ng MGCQ. Ano ayhan ang kapalaran kag ano ang palabuton sa Martes nga adlaw. Amo ning padayon nga ti ginasigahom ta nga new normal na kita by June 16 mga kakson. Kabayon ta lang. Wala man na imposible kung nagahalong kita tanan.
Kay ti ang mga nag-positive diri sa aton as of today is number 22 na. 22 na ang positibo sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod as of this broadcast time, no? 22 na. Ti kabayunta nga wala lang sang dugang na. Kung may dugang, tiara naman na sa quarantine facility, mga kaksyon, no? Kabayunta nga sige-sige lang ni tani nga magnegatibo lang nga mangin COVID-19 kita diri kagang Bacolod kag Negros Occidental sa palabuton kabay pang COVID-free na mga kaksyon. Amo lang ginapaalimton ta sa inyo, kag ginasigahom ta nga matuman yuman ina, apisar nga ting iban sini nakagwa na gidman, nakaro trabaho na, nakapamalaklo na, kag nakatransaksyon na ang halos kalabanan, no? Sige, kamayuntang sining Sabado, steady lang sa inyo sinitag sa mga puluyan. Kag tutok lang diri sa aton sining balitaan diri sa Aksyon BBB sa Aksyon Radyo Bacolod. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan, Okslang. O kabay pa nga Okslang kita dira. Padayon lang kita nga yara lang sa aton sinitag sa mga puluyan. Naga-home quarantine ang halos kalabanan kagang iban siniti nagaro himos-himos lang nagapanglimpyo, nagagarden kag kunano padang hilikoton sa sulod sang puluyan. Tob-tob malampawasan talang niho, baw kabudlay kung kaisa, no? Sige, sa mga kaaksyon tadra sa palibot sang Negros Occidental, kamusta kamuya mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental? Kabayuntang ti tuloy-tuloy na, no? Ang aton sining pag-sinalayon. Okay, kung basihan ta sa lokal nga bahin diri daw so far sa probinsya, daw negatibo man, no? Daw ara tanan sa quarantine facility ang naging positibo kagang diri sa Bacolod ang ti daw bata motong driver tapos ti may mga yara mga reported nga mga lugar diri sa Bacolod nga ti ara man sila sa quarantine area. Kabayunta nga safe lang kita tanana. Kabayunta lang, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Oriental, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan didto sa Oriental side ti tambi taman lang nimo. Pilang nahot lang naman kag Oriental side na mga kaaksyon, kabayon ta magsigi-sigi man sila. Pero tingaton sining syudad kag mga banwa diri sa nagatambwa sa Cebu, ang padayon nga nagaayo sa gobernador sang probinsya nga kon mahimo indi anay pagpasudlon ang gikan sa Cebu bisan new normal pa, no? Amo nang ginaayo sang isa to alkalde sang San Carlos kay ti ang San Carlos to Cebu area amo nang nagatambwa man mo. Kagamo nang ginadungkaan ti plasma ng Escalante nga dira man gagi ang iban nga from Cebu, no? Kabayuntang ti bisan paano matatapan ini kag matalupangdan sa aton sining lokal nga gobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang hingyo sang iban nga mga alkaldes, ang San Carlos nagapagwa na sang ayo sa gobernador ang Escalante si Mayor Bibuyap. Kamusta? Sige lang ang pagpasulod ta dira kag pagpagwa sang mga from Cebu kag Negros to Cebu. Okay lang. Ay puwerte wala lang sa mihura sang syudad sang Escalante, no? Balukati ang Escalante saman sa mga ginadungkaan from Cebu amuning Danao Bla area. Ay, kasadya, no? Sige lang, basta importante, halong lang kita. Naka-face mask kag social distancing lang kung pwede. Pagid lamang, no? Plus pangamuyo, Hapos lang naman social distancing kag face mask lang mga kaaksyon, no? Plus pangamuyo. Amo lang na ang aton ginaayo sa mga kaaksyon ta.
Sa mga kaaksyon ta dira sa isla sang Panay, sa bugos nga syudad kag probinsya sang Iloilo kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga odto. Welcome na diri sa inyo sining nga palatunturan sa Aksyon BBB. Sabado subong ti ang halos kalabanan way man sang obra except lang sa mga private institution kag sa may mga nag-overtime sa sining mga inoras, no? Sige, sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa balita sa Kapitolyo Provincial? Temporaryo naton manging kaupod si Aksyon John Diaz. Ini may kangtanan sa gobernador sa probinsya, Governor Eugenio Lacson, nagpahayag nga ang molecular laboratory sa Provincial Hospital sa siyudad sang Silay bukas sa mga bakulodnon nga ipaidalom sa COVID-19 testing apang kinanglan nga magbayad. Amuning pinagkamasubo sa tanan kung may bayad. Alang-alang ipakulutan ni sa mga individuals sa pagkadamo. No? Muni kung kaisagurong resulta nga ti kadugay pa magabot kung sa Iloilo. No? Kay kung diri lang sa Silay, madasig kung tani. Galing iti may bayad siling ni Gob Lacson, no? Plus man, basi kung malabot karon ni Aksyon na John Diaz, ang isa ka lugar dira sa Banwa sang Ilog, kung sa din ginpatigayon man ang lockdown sa sining lugar ni patient number 19 mo tong sa Batabla. Kay dito siya gapauli sa Southern Negros, himo ang nagakaigo sining nga tikang sa mga opisyales sang barangay kag sang Banwa sa southern part, no? Kag kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center, panibagong kaso sang COVID-19 nagdugang sa Bacolod ay ETF chairman nabalaka subong nga halugan ang nasyonal nga regulasyon pagkatapos ang Hunyo 15 nga MGCQ. Si Vice Mayor Elcid Familiaran temporaryo nangunagid kay na sa ngaga sa pag-check dira sa area sang Barangay Handumanan sa puluyan sang COVID-19 21 bla. Tigin kadtuan gid ni sang aton sining local IETF kag sang hubon sang City Health mga kaaksyon, no? Kay na lang sa ngaga biko kagabi gin kordon na ning lugar. Wala man gali mga kaaksyon, no? Lantaon tani karon kung anong tikang sang barangay officials kay kagabi hindi mo gid matublag si Kap Ricardo Danoy, kay basi kon galain man blang pamatsyag sadto kun nga hindi siya matublag kagabi kay daway pa saya kuno ideya ay kalain barangay kapitan ka wala ka ideya, ha? Tingin-tinguan sa kagabi nga mapakigangutan ni Aksyon na Brian Morden. Tiyanon mo kaya rasa sa senaryong pamatyagan ko do nagabunaman siya. Kung nga wala ini siya makasabat, nakasabat gid man sa kadali pero binutang niya ang cellphone sini, no? Kabayunta karon ngodto mapakigangutan sa si Kapitan Rick Danoy sang Barangay Handumanan. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, lansihanay sa droga motibo sa paglutang kahapon sa isa ka residente sang Barangay 13 nga nagresulta sang iya sining kamatayon. Plus man subong adlaw ho, grabe ang supply sang drugs, no? Kadamo mga 1.2 million pesos nga balor sang droga ang nasakuti sang City Drug Enforcement Unit sa 2 at 3 ka mga lugar diri sa siyudad sang Bacolod.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 36 anyos nga driver, kritikal ang kondisyon matapos aksidente nga nagbunggo sa isa pa ka salakyan sa syudad Sang Bago kagabi. Kag kalakip man ining isa ka badyaw kuno ni, isa ka 15 anyos nga bataho lalaki, ginsulod sa sako, ginhalid lang sa pangigaron pagbukad sa mga residente. Ay, lawas gali sang 15 anyos. Ang patay mga kaaksyonan, ni ginapanghalid lang ni sa pangigaron dira sa syudad Sang Victorias. Sus, do hindi amuhaw. Initially nga badyaw. Ay nano, ang Victorias na may lugar na das lang arad dramo in pahamtang ining mga badyaw ti ining nasapuan ng 15 anyos, more or less mga 2 na kaadlaw siguro ay nga nakalipas ang nakitaan ini ang bangkay sang 15 anyos nga nasulod sa sako. Ay nano ini man. Kagabalita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, COVID patient number 21, istrikto nga ginabantayan sang Bihert suno kay Kapitan Rec Danoy. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, DepEd nagpagwas ang minimum specs para sa computer, laptops kag cellphone para sa distance learning. Okay na sa, pero ti ang pagpatigayo lang sini among problema. Mayuman tani ko ng mga teachers nga concern makadtuman sa balay sang mga natungdan nilang nga mga estudyante para mag-sit up sini. Pero kung matag-adlaw nga hilimuon sini sang isa ka estudyante, I don't know kung makaya ni mga kaaksyon. Okay lang na yung mga ginikanan nga nakatuon, pero ti ginikanan nga nakatuon man siya, pero nakatuon pagid ang iya sining paminsaron sa pangabuyan nila matag-adlaw na nunggwa sini. Ay, huwag pinagusto lang DepEd, no? Tapos ang laptop kag cellphones, hindi manahalin sa DepEd, kundi kaugalingon nga laptop o kon cellphones ang gamiton sang mga estudyante. Kag lockdown rules matapos ang Hunyo 15, ginatugyan na kay Presidente Rodrigo Duterte. Maki-update kita karon sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:29 na nga oras. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina gin-acknowledge na lang aton sining mga kaaksyon via website sang Aksyon Radio Bacolod sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ginabi-abita na kamo kag sa Facebook lovers sa mga Facebook Live nga nagatutok na mga kaaksyon. Dala lang kamo kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Ipadala lang mga mensahe ninyo dira kay hatagan tanay igtalupangod sa diligid lamang madugay, no? Sa Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Basta importante nugbo lang nga mensahe, hindi lang tama gid kadamo kay hapos man lang magbasa pero ang oras tabla mas hindi ka mo matatapan tanan. O sige, sa mga Facebook lovers ta sa live sang Aksyon no Radio Bacolod. Sa Facebook Live sang Aksyon no Radio Bacolod, gina-acknowledge na namon kamo, no? Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon. Matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum.
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:37 ng atong oras 11:37 na kabayuntang halos kalabanan nagkapreparar na pala niya gahon kaya mo ini ang dapat nga tirahon ta.
Kaya ang iban sinita way pagkahimos pala niya gawon, paghimos na kamudaho, kay dugay-dugay manyaga na kita. No? Sige, mga kaaksyon, antes ang balita, gikan sa News Center, sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tam pagtumar sang DTX 500 capsule. No? Kaya ang DTX 500 capsule amo ining nagatinlo sang imong mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubo sang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Inamabakal ninyo na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Ayos, sige kantuan ta na ang balita tagikan sa News Center pod Action Eden Abuso. Ini may kang tanan sa Department of Education nagpagwas ang minimum nga specs para sa computer, laptops kag cellphones para sa learning distance mga kaaksyon o kon sa distance learning bla nga pagtudlo ta no? Lockdown rules matapos ang Hunyo 15 ginatugyan na kay Presidente Rodrigo Duterte. Kagti si Presidente Duterte ginatugyan niya man na sa mga LGUs no nga concern sining lockdown rules. Kag pinakalites nga update sa COVID-19 kag sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod sang Pilipinas aton hibaloon na kay Aksyon Eden Abuso. Mabatian sa dili gid lamang madugay importante wala nagapangkopya balita no. Amo nang importante gid sa tanan kay kung ginkopya kinopyahan ina nga balita wala gid na sa data no. Mayo pa nga nagpa-research ka nag-acknowledge mo gurong source mo sang balita mas mayo pa. Ay ho. Ang ako ni ginapabati-batian ko man lang ni sila Kaya kabudlay kung kaisa nga mag-alanad ni Blanc, ginapangabudlay man na sang pobre nga si Action Eden Abuso. Pitik sintas, kopyahon lang kag-ipost, do nagapakahapos lang no? Nakapos kag nagapakahapos lang. Baw ka mga animalis nga klase ka mga tao, ninuway ni pangkilatan kay. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Rex. Pabay ida sila. Hindi ko kasawong kay isa magamuna blang. Tiga pa himunong ka na gid. Ga obra lang tayo balita mo ti okay man lang ako hindi parihang ni chores ang trabaho ninyo bla. Pero kung magparihang ni chore ninyo kag kopyahon mo man lang pareho lang nagpakahapos ka may papabugahan ka guro sang air freshener ni guro patubangon ka kag bugahan ka guro ni amo ni kung kaysa nga kabudlay bla klase ka mga tao ni gapakapos lang may paguro na nawag kamo di kag sir, ma'am, kopyahin namin to. Ang balita mo, pwede? Siguro magkasiling pa kami, pwede Basta naglisensya ka lang sa amon. Pag ka naglisensya, kopya mo man lang, nanuabi naman, pagkahapos na, kahapos man lang kami di istoryahon nga mga tao, Huwag man kami di kapang hindi, bisan kay sinoda. Di Blackson din. Gani, tapos mo lang kami istoryahon. Pwede mo lang kami i-chat kay kilalive. Kilalahay man lang kita. Kabudlay kung kaysa nga magsalita ka pinagusto lang sang post dira nga do pakahapos lang ubra ninyo. Pakahapos ang inyo nga post sa Facebook ninyo. Correct. Oo, mayo lang. Pati mga kama kag period ubos-ubos. Ubos-ubos gani. Taningin butangan man gamay nga dulain lang. Pwede man nga kopyahon ninyo pero ligwaton ninyo. Ang pakatudlayan nyo gid isip-isipan ninyo pag may time. Correct. Kaya wala sila garo time. Wala time. May time na sila. May time sila gani sa pagkopya kag pagpost sa Facebook nila da. Ay, nako na lamang. Ay, ang aton lang naman di kung tani. Blay nang tsaktuan ay lang bla.
Huwag kita diferensya. Kung mag-pareser ka mo din, kopya nyo, basta ligwatan nyo lang, hindi man pareha sa amon da. Kay pakahuya kag kabudlay hambal nga makuhuluya ka mo Sige na mga lang amigo kag miga tamaning sapyak pero ti kabudlay man kung kaysa magsali ka mo ka paanadon tang mga kinaiya nila. Hindi lang na silang nagapangopya de. True. Mga animal nga mga klase ka tawa bi pag guluwa ka mo dabla. Kay kabudlay sinyo kung kaysa nga pasugtan nga mo pasugtan. Okay, wala sila gapangakigaw. No, wala sila gapangakig. Okay lang na sila. Pero kung ako gani sumalang nyo, mga ngakigid ka mo sa akon. Ala nyo gida. Bala ka mo daya. Kabudlay na nga gay pusipos ka lang bla. Ang akon man ng punto, nga kung nagapangupya ka mo, okay ginang pangupya balita, amo man nagyapon. Basta importanteng concern sina, unahan nyo lang bla, remind bla, pabalaan nyo lang kupyahon ni namong balita nyo. Huwag na kaso. Pwede lang din naman ako. Okay, wag kami to sorso, wag kami ka-interview. Okay, gid na. Basta importante, acknowledge mo lang kami da. Ay, 5. Importante. Ay, 5, pulo lang. Ay, ambot na lamang. Sige, basta kopyahan ay sila lang. Correct! Okay, kabalo naman ng ato mga kaksyon yan na kita gapangabudlay. Ang ato niya pangabudlay ni mo bisan hindi malabot, bisan ginasingi-singi na tagani, ginatinguan ta pa mo. Nga magkakuha sang insakto nga informations. Di ko nang pangabudlayan mo, kopyahon lang daw sa katinunto lang obra nila. Do kalain. Daw hindi naman insakto bla. Correct. Hindi muna. Hindi rin nata sa DepEd, sige. Kaya mo nang ginabantayan gid sa mga ginikanan. Pero hasta subong blaksyon na din, mga istorya pang DepEd. Uy na nagasapak ang mga ginikanan. Subong kay di... Hindi nakapoy na. Ginakapoy na sila magpaminsar. Kag anhon man lang na nila yaman. Pero ari pa gid Action Rex, okay nagpagwa daan sa minimum specs. Ano siya? Ang mga specification, bala like for example, abi Action Rex magbakal ka sang laptop. May ari din nagpagwa sang memorandum ang DepEd. Angot sa minimum specifications sang computer, laptop kag cellphones nga mahimo i-donate agud may gamito ng mga manunudlo kag estudyante sa papubliko nga eskwelahan. Sa mga teachers Action Rex, ang specs sina or dapat specification kinahanglan ang processor sina may 1.6 gigahertz nga base speed. Ang memory dapat sang laptop 8 gig. Kung 6 gig hindi pwede. Kay 8 gig ang gin-specify. Or more than 8? Kung pasaka pa. Correct. Tapos ang pamangkot dara ang laptop din makwa. Amo na ganun. Pero mga ano ni Action Rex For example si Action Elmar. May laptop to sila balay. Mabakala si Action Elmar. Action Elmar rin na. Amako mong laptop, may kung tag-isa lang na kalibo. Pero ang laptop, guro nga pareha sa laptop mo na guro Action din, more or less mga 22K na. Mga sobra ni Action Rex. Depende na sa specs mo. Ay, ang mga gabaligya sang mga pabaratuhan na nila, Sir Elre. Base at... Kay si Sir Elre sa electronics mo. Correct. Kung maghimo sila sang laptop, subong may ara mga baratuhon nga mga equipments na or gamito nila. Kung baratuhon, gid man, hindi magsigo sa specification. Sa specification, sang required sang DEX. Sang DEX. Sang DepEd. Dunanag ko, nagbalik ko sa DEX. Kaya mo na, Action Rex, mo ni hambali. Lagi pagwa ni sang DepEd, kaya usually sa mga may mga private sector bala nga naga-donate sa mga eskwelahan. Ginapaabot nila nga may mga donation maabot Action Rex. So, gitagaan na nila daan sang guide kumbaga ang mga ma-donate. Kung mag-donate ka mo, dapat amo ni 1 gigahertz ang processor, 8 gig RAM, 13-inch Action Rex ang screen na bala. Sang laptop. 13 inch? Wow, pati kalapad ba? Ang camera dahil Action Rex dapat may built-in ang camera. Kasi syempre paano sila ka-distant learning kung wala sang camera. Ang connectivity dapat Action Rex may ara sang Wi-Fi. Makakonect sa Wi-Fi ang laptop. Kag may Bluetooth ang laptop. Ay na? Kag dapat Action Rex ang laptop. Mga latest nga model gali na yan. Yes, Action Rex. Most probably mga latest nga model. Latest nga model. Nakaingiban to para sa balay. Ang laptop to, wala iya sang Bluetooth.
Pikin na may Bluetooth. Para ni sa teachers palang Action Rex, ha? Oo. Para ni sa mga teachers. Ti say man nagyapon sa mga estudyante, guro. Ang may-ari man dilain ang estudyante Action Rex. Pero ang sa teachers Black Action Rex, may-ara, ang mouse dapat optical o kon wireless. Kag dapat may-ara sila sang headset. Kag may-ara sang... At galing magbakal ka na, may-ara na yung adaan Depende mo. kung may free Action Rex. Yun na. Oo, may freebie bala ang ginbaklan mo nga store. Pero kung Abi, wala, kung ti may mabakal dala ka na. gidya. Oo. Ang iban wala. Depende kay ang iban wala mo, kay ang iban may ara man. Correct, Action Rex. Tapos para naman niya sa mga magamit nga mga estudyante, ilang mga cellphones, Black Action Rex, dapat ang memory sang cellphone at least 2 gig. Gamay-gamay na at least 2 gig siya, Action Rex. Ang display sang cellphone, 6 inches dapat. So, ang ako ni Action Rex nga cellphone, 5.5 pa lang ni. 5.5 5.5 pa lang. So, meaning daw ganina, tablet? Oo, do ka mini tablet ang mini buwan niya. tablet Kaya mas ang buwan yan. dako-dako siya. Di may aran na May mga cellphone na nga 6.6 Action Rex. Mga hindi na ako magmuno. Mga Sam lang. Kasi mamalairan ko wala. Amo na Action Rex. Tapos, Press ni sang akon niya. gamay na hindi pwede. Hindi siya pwede. Mabakal ka dapat sa dako Action Rex. Kay 6 inches nga Gali. display Grabe, dapat. no? Kag dapat may front camera, kag may back camera. Kay base karon kung back camera lang karon Action Rex, di ka budlay man nga ikaw lang to kitaon, hindi mo ya makita ang dapat picture mo. front and back gid nga camera. Correct. Amo na da siya Action Rex. Tapos dapat may ara siya sang micro USB kag may jack man siya. Tiyan tanan nga cellphone may jack man ni para pwede earphone. Kaya para kung Tanan nga magklase cellphone ka may ara gid mo na. May jack na nga pang earphone. Correct. Gina-Action Rex. Kaya mo na dapat ang gamiton sa mga estudyante na Action Rex. Kag dapat gali dual SIM. Dual SIM pag Ulo kabalo ko nga ay dual SIM nila. Ang mga iban nga mga galing kay ang dual SIM na daw. Hindi lang ko mapiho kung sa mga Chinese nga mga baligyaan na, mga inchik-inchik kung sa turn May nila. triple pa gani. May tatlo pa gid. May triple SIM pag Action Rex. Grabe na Grabe na ganyan. gid. Diba? Matalala ka na yan. Di dapat dual SIM gid. Dual SIM. Amo na din nakabutang. Ang Based load. sa... Ang load, di dapat may ara kaya load. Kay may nabutang di Action Rex. May free nga load dapat, kumbaga sa ila, ang services ng estudyante, nga internet, 300 pesos. Ang sa Mistra, 500. Di na makuha sang 300. Ang Ang 300 good for pila na. 300 pesos, wala nakabutang kung good for pila, basta 6 gig nga bandwidth, Di Action ba Rex. sigun good for 1 day lang na. Depende man sa gamit. O, Sa depende consume sa gamit. sang- Pila ka oras ang ilang nga pagtudlo. Wala pa man Action Rex na balang scheduling gid sang oras nila. Tapos ang 300 gid di na makuha ya. Ang 300 pesos, Action Rex, equivalent sa 6 gig. Oo, 6 gig gan ang 300 nga ipaload mo. Sa kay mama eh. Nagla Tapos sa mga teachers, Action Rex, dapat ang ila internet at least 10 gig na. Amo na nagdako da. pagid no. Oo. Tapos, luyag Action Rex ang DepEd. Nga ang mag-donate gani, mahatagid sang document nga deed of donation para nga sa ila kuno nga record keeping Action Rex. So, ito yung mga i-donate mo to bala? Nga computer? May mo ka na deed of donation, ha? Oo. Amo na da importante. Kaya attorney, dag ka pa mo. Mag-donate ka. Nagkakadlaw lang ko nga. Mag-donate ka tamo na Action Rex. Oo. Di dapat amo ginang kinanlan, ha? Kay mga may ari pati ka Action Rex, so may gina-prefer pa like sa casing sang cellphone, pati mga casing sang cellphone. Pati casing niya sang color blue. Ha, di ba? Pati casing pagidya may mga code pagid na yan. Casing should be cyan blue ang color. Anong cyan blue do ka light, do ka aquatic blue ang color na siya. Nga, nadala pa na sa... As anti-fencing measure na kuno Action Rex. Anti-fencing measure? measures? Oo, nila, ang preference nila. Preferably, pag Action Rex ha, dapat ang cellphone mo branded. Kaya, tapos drop-proof, kag waterproof. Gali. Ang may ara man yung cellphone, yung mga water resistant lang. Ka-animal man nga klase. Do ka bongga ha. Do mabalik ko eskwela. Do kabonggacious gid nga sahi sang pagbukas ang klase no. Ano ni nga sitwasyon ni man pati color, pati ano da nang
kalidad. Oo, na. Ate, hambaga ni Madam mo, 50K kung ang presyo ng laptop. 50,000? Di kayo mga amo ni Action Rex ng mga specification ilang nga ginhambal. Sus, kumagamo na lang na ako Mamodular na lang. Ako prangkahon istorya action na din. Sa ako lang niya ha, way kamo labot yabe, mga listeners namon diri sa Action Radio, kag sa mga listeners sang Action BBB, way kamo labot sa akon. Ang akon, kung amo man lang tuyo sang DepEd, nga amo ng requirements para sa mga estudyante, hindi nang kuha na ipeskulaon bata ko. No? Amo na nga ba sa iba ng Action Rex? Pero may modular man na. Duwa nga daan kabilog ang anak ko. Boshin Mill ba? grade 4 kag second year la ng grade 8. Grade 8. Required gina sila tanana. Di ba pwede nga isa lang sila ka-laptop? Di ba pwede nga isa sila Kay ka-laptop? basi dunga. Dunga ng klase nila. Karon di ay naano nga sitwasyon nga Amo na lang niya. i-modular mo na sila Action Rex. I-modular na lang. Oo, tapos mo di program kadto sa eskwela. Oo, kag magkuha. Tapos pag sinyo balay, okay, class. Grabe, Ikaw no? lang danay ko na Action Rex. Pumatyagan ko ang unahon nato ng status kung tani isang connection. Kay patay gid yang connection subong de sa Bacolod kag Negros Occidental. Pila lang guro ka na hot ding mayong connection de. Amo na tong video ligat Black Action Rex sa mga teachers actually may managa Ang smart kag globe ang connection nila subong do patay man. Ay ulan pag idaan Action Rex no, ti apektado ginang Okay lang na kung sophisticated kag mayo ang linya sang globe kag sang smart ano pa na dang ibang connection ano pag ganitang telco. May ara man May internet telco ang na ta sa Sky. Mga Sky Black Action Rex may ara na silang mga mga Sky? dalang internet. Depende kasi mo kung tapos may ara area nga for example wala ga move ang globe. Wala signal ang globe. Wala signal. Wala signal ang smart. Di mano na lang ta sinaman. Basi rason naman ang ang si absent lang ko danay sa online class namin kaya wala kami connection. Hindi na pwede. Kaya ang DepEd na dapat ginanalisar man na nilang sitwasyon mo. Bala, ang komunikasyon diri sa aton, bisan din ka na magliso, okay ng signal diri sa aton. Ang ginikanan niya, kung amogin man ang requirements, depende na sa ginikanan nga magkasarang Ang required nila, 50K more or less nga... based sa specification nga gin-require nila. Based sa specification nga gin-required nila, no? Ambot ko may nubo-nubo pa na da. Wala na tiyo. Mag-30K. Why? Basi kulang, hindi pwede. Kulang na to. Kung kulang, basi kung 32 gig, tapos kung wala siya yabi Bluetooth nga laptop, so cancel. Nano ning DepEd, nagbayo pa man ning ulo nila. Especially kay Secretary, sino na? Brangrang? Secretary, ano na Lola, ako na bala. Secretary Briones. Tingnan lang din, dapat gintunana, no? Kaya hindi tanan gid nga tao nga maka-afford sina Action correct. Ang mga Class B, Class C, Class D, I don't know kung makasarang sina, no? Class C, Class D. Ang Class A, okay, sinaguro ba si makasarang, pero plus, may limit, may pilit na nagawa sa ila mo. Sige na lang. Oo. Sige na lang. Ambot lang kung makaya ninyo ina. Nga requirements, kaya siguro Kung hindi nyo kaya, ari man si Action Rex. Maano ta? Matudlo ka sa ilang mga bata. Tinga akong ganito sa prangkang istorya, umagamo man lang ng requirements nila sina. Mas mayo nga, hindi na lang anay sa dason tuig na lang kami. Para nga sigurado. Ang ilang mag grade 4, mga second year, mga grade 8, ba ilang danay dalang anay sa balay da. Muna lang na. Pwede man Action Rex cellphone O kung mag-module kita, titira naman sa girikanan. Ara ka man kapos man ang na. Okay, 1 plus 1, 11. 2 plus 2, 22. Bangga! Naman na siyang gwada. 30, no? Grabe. Grabe. Basi ba sila Action Rex? It's a way man ang magbanding ang ginikanan kag ang kabataan. Adlaw-adlaw man nagabanding man na sila, adlaw gabi. Pero galing kay inaya, may gasto, plus ang litik sang utok. Why ka na
bakal sang kinanglano mo sa puluyan mo kay matudlo ka pa na sa bata mo. Dugay-dugay mga itong bata. Nung may klase kami bilabas, wala na kuto connection. Oo. Imbis bakal mo sudan. Matunga pa sa internet. Pagkadaso naman nga adlaw, way naman connection, kay way naman load. Ti ano man? Ti mapakabit na gid lang tadiguro. Correct. Mapakabit, mapa-install. Mapa-install na lang tani Wala ko to, ikaw to yung naglaglag sa kagalingon mo, ha? Okay, next. Kabudlay na. Daw kalamutan nga daw mainit ka man sa sitwasyon kay ti kabataan na ni mo mga estudyante tanan niyang involved reaction din mo. Correct. Kag ti syempre ara man ang thoughts ang ginikanan action next. Syempre mga bata gastoryahanay man mo ngambal nga nakapapirma nakapa-enroll nako ikaw ya. Ti ang ang bata naman manugid naman sa ginikanan si ano to bala ka-enroll na to ako ya san mo ko ipa-enroll. Do mo na bala action next ang pressure man sa kabataan. Hamako mo nang ang imo nga paminsaro ni makuang gid ni sa mga ginambal sang kabataan mo blang ang ginikanan ga tumarna sang do hindi mo makapaminsa sila sang do hindi mo black suned din now pero kabayunta nga ining plano sang DepEd ni nga ipa-specs ni minimum nga specs ano ning specs gani specification amo na siyang specs louder amo na siya dapat nga 8 gigit 32 gigit na amo na siya mga features action rex ang dapat gagamiton dapat ginlantaw man na nila tanan kay hindi man di kita tanan yang bastante bla. Basi bilang legal black siya pares to bla sa video nakita tapos sa lalaka na bla sa pulungkuan niya. Okay, ara ka pa. Basi usik pa sa oras kay 30 minutos nga lawagay sa pangalan di na to siya no. Di na to siya kay nadula ka naman. Kay wala to signal sa iya. Dapat I don't know no. Kung amo nang kagustuhan sang DepEd kag sang gobyerno way ta mahimo sina no. Ara lang na sa aton nga mga ginikanan kung anong himuon ta sini nga sitwasyon no ako ya personally kung magamuan ng requirements ang DepEd nga amo nang himuon ta by August 24 pag start sang klase mapaymunong na lang tanay sa banga no pahimoyong sa banga wala ton ta nga mag-stabling kay tangan ta dere. Correct. Ti bahala na ng mga ginikanan action Rex kay ti bahala man ni si Presidente Rodrigo Duterte kung ano naman ang lockdown rules matapos ang Hunyo 15. Nga kwan? Ti mismo nagligat action Rex actually nagpalayag siya nga mismo siya duda sa kahandaan sang gobyerno sa pagpatigayon ni sang distance learning nga ginatawag. Kay ti kabalo honest naman sa self ni Action Rex nga hindi masarangan sang gobyerno nga gulpi lang bala ma-turn into amo na ang education system diri sa Pilipinas. Sigurado ko 100% gid sang mga ara sa class C, class D nga pangabuhi, mga asyenda, mga kunano na dra nga gasalig lang bala sa kwan. I don't know kung anong mangin resulta sini action din no bisan diri pa sa syudad gani daw pamatyaga ko pila lang ka porsyento guro maka-afford sina. Makakaya sina. Correct, Action Rex. Pero anyways, pangamuyuan, makapaminsar pagit sila layo pang Agosto 24 Layo pa. Sang at least way nga, at least kumbaga, ma-meet halfway Action Rex ang gusto nila. Abi, kag ang gusto sang, o kung ang ma-provide lang, o kung kaya lang sang mga pumuluyo. Gali Action Rex, diri naman niya kay Presidente Rodrigo Duterte, kabalo kita tanan nga June 15. End naman sang quarantine period sang GCQ abi o kon MGCQ nga magin label kumbaga sa mga lugar ti ginatugyan na may GCQ until 15 lang may MGCQ until 15 man correct. Pero ang GCQ MGCQ para sila pero ang MGCQ subong next is new normal pero wala ban mo Amo nang una-una Action Rex nga ilang ang mga statement. Pero tisuno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, may ara na sang rekomendasyon apang ti si Presidente Duterte lang na kuno ang mapalayag. Dugang pa makita sa record sang Metro Manila kag syudad sang Cebu nga wala nagapanaog ang kadamuon sang nagapositibo man sa masakit. Ti palayag ni Roque ang Metro Manila kag iban nga lugar sa idalom sang General Community Quarantine ang posible ipaidalom sa Modified General Community Quarantine
modified enhanced community quarantine o kon ipabilin lang sa gihapon Action Rex sa GCQ. Depende naman sa assessment. Ti nagambala nga ATF nga sila na istoryahan na abi si Presidente Duterte. Pero ang presidente gyapon ang may last say kung baga Action Rex kung ano ang matabo sa kada lugar. Kung ano nga quarantine mode, ang i-label naman sa kada lugar, Action Rex. Mabalanto na kay sige man ang ila inistoryanay mo. Mabalanto na by June 15 kung anong maging status tadi kag June 15 sang gabi sigurado may pagwa ng presidente nga status sang mga lugar diri sa Pungsod, Pilipinas, Action Eden, no? Correct. Or 14 gabi or midnight Action Rex. Posible ara naman na. Amo na hulat-hulat naman kita kung ano naman ang mga bag-o nga pagsulundan in kaso nga ma-change or mapabilin ang quarantine mode sa kada lugar diri sa Pilipinas. Sa aton nga COVID-19 update, as of 4 p.m. June 12 kahapon Action Rex, naglambot na sa 24,787 ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas. Kahapon nadugangan sang 615 Action Rex nga kundiin ang fresh cases 336 kag ang late cases ang 279. Ang ato naman recoveries, record high ni Action Rex kagapon ang ato recoveries bago nakalambot sa 289 ka recovered in one day lang. Sa karon may ara na sang 5,454 ka-recovered COVID-19 patient. Samtang kahapon may ara naman sang 16 ka nagkalamatay bangod sa mga virus. Nga karon ang death toll sang Pilipinas ang naglambot na sa 1,052. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga pungsod or sa kalibutan Action Rex, naglambot na sa 7.7 million o kon 7,732,000 ang kasos ng COVID-19. 428,000 Action Rex ang nagkalamatay kag 3,956,000 ang mga naka-recover. Sa ato nga man nga top 5 sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, USA sa gihapon Action Rex ang nagapanguna nga mayara sang 2,116,000 ka kasos ng COVID-19 kundiin may 116,000 ka nagkalamatay. Ikaduha among Brazil nga may 829,000 ka kasos ng COVID-19 kag mayara sang 41,000 ka nagkalamatay. Ang ikatatlo among Russia nga may 511,000 ka COVID-19 cases kag 6,700 direng nagkalamatay. Ika-4 Action Rex nagsaka ang India nga may 309,000 ka kasos ang COVID-19 kag may 8,000 ka nagkalamatay. Samtang ang UK ang ikalima nga may 292,000 ka kasos ng COVID-19 kag may 41,400 ka nagkalamatay. Action Rex. Nakibot naman kita kay nagsaka Action Rex noong India. Gani? Gulpi lang nagsaka ang India. Pero although nga 300 plus ang cases ng COVID-19 sa ila, pero 8,000 Action Rex ang ila sini nga death toll. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ang ako lang diri sa Department of Education sa mga mayor-mayor ko, tergidbla, iprangkan ninyo kung ano ang masarangan sang ginikanan gidlang, no? Kay kung namulang ng masarangan sa ginikanan, way man talagyapon choice. Hindi kay magpalapit kamuto kay Presidente Duterte, mariporto si Juana, si Secretary Briones, nga Mr. President, naka-enroll na tayo ng ganito. Damo na, nagpa-enroll, no? Pero, ang nagpa-enroll na, temporaryo pa man lang ng iban. Why pa na kay balo kung anong himuon niya, pero kung nabatian nila nga amo na ning plano sa Department of Education nga dapat may amo ni kamo, may amo kamo na, disgrasya gid. Amo nang ginasiling ta sa mga DepEd personnel, ang kahuntablang publiko, ano gid ang plano? Di kay enroll talang tapos ipakita tato sa presidente nga amo ni kadamong nagpaka-enroll. Nagpa-enroll lang na sila because sa preparasyon. Di kay masiling lang to sila nag-enroll na. Amo na ni kadamo, Mr. President to. Out of amo ning atong population sa mga enrollista. Amo na ning nagpa-enroll.
Huwag ka mo kay balusin nga ang kalabanan sinada, siguradong hindi na makaya nila. Hindi na nila makaya, especially sa mga probinsya, bisan pa sa NCR, sa Metro Manila, damo gina mga atras sining ginahimo sang DepEd ni. Huwag na lang ni maghambal ang DepEd nga amo na lang ning sitwasyon no, modular na lang ta. Kaysa modular, I don't know, no? Basta sa modular, malangan gida sila. Hindi ko magpating, hindi ka mo malangan kada simana mag-produce ang kinanglanon sa mga estudyante. Ginamon nila nga may laptop nga himuon kay para mas mahapos pagid sa ila. First of all, consider Manila taning signal sang kunano man nga telecommunications company. Amo na dang himuon nila Kaligiti pagkahapos in short okay lang niya sa mga eskwelahan kaya ang inyo mga komunikasyon siguro ginbakal na sang inyong departamento. What about yung ginikanan? Ultimo nga ginikanan, di makuha tablet da, di makuha sang komunikasyon da. Sus Marione, sigarapon. Sige kung ako pa insindiyo, tamaran ko mag-insindi sa DepEd. Kaya daw pamatyagan ko daw, murag correct sila. Dapat iplasta na nila kung ano ang gusto sang ginikanan. Sang ultimo nga mga ginikanan. No? Kaya ginikanan na gyapon ng mahandol sang ila sining nga kabataan. Kung kaya lang na sang ginikanan, wala sang ginikanan nga mangindi. Basta ginapatuon nila ang kabataan, ginapadala sa eskwelahan, wala sang ginikanan nga magpamalibad sina. No? Amo lang dapat tandaan sa mga yara sa Department of Education nga dapat ini sila bagay-bagay man nilang sitwasyon, no? Kag kung hindi pagpiliton. Sus Mario ni sigarapon ka mga ulo, no? Kadtuan tanay si Action Alvin Graba sa patrol direkta sa area sang barangay Handumanan, ini may kangtanan sa COVID-19 patient number 21, istrikto nga ginabantayan sang BHERT, suno kay Barangay Kapitan Rec Danoy. Kagiban pa mga balita, gikan sa patrol, we have Action Alvin Graba. Action Alvin? Action Rex ang patrol ari diri sa area sang Barangay Handumanan sa Puluyan mismo. No? Sa more or less mga 100 meters ang distansya naton sa Puluyan mismo. The patient, COVID patient number 21. Diri sa, I don't know kung pwede na ilawag ako din siya sa zona kay duha diri Action Rex. Barangay Handumanan lang Huwag man na gid ano nin, ang dindigin man na importansya ang complete nga address siya. Basta Handumanan, balaan naman asang taga Handumanan da. Yes, Action Rex. No? So, ari kita diri sa isa ka lugar, sa isa ka zona sang Barangay Handumanan mismo. Kung sa diin subong sini Action Rex naka-isolate na, no? Again, naka-isolate ang Puluyan mismo ni COVID patient. Magsaling ka naka-isolate kin sa ilo nilang ila Puluyan? Isolate but siguro hindi sila makagawa. Isolated, no? Ang pamilya. Yes, Action Rex, no? Isolated, good. Hindi makagawa ang any members of the family within sa sulod sang Puluyan ni COVID patient number 21 sa diin subong sini Action Rex ang hugot man nga ginabantayan sang BHERT, sang katapo sang Philippine National Police, sang pinapagid sa mga opisyal sang barangay nga ari diri karon Action Rex. Ang BHERT siya nag-stomach development lang. Pero may ano man na gin cordon ang area da, gin kodalan ang pasulod kag pagwa. Yes, sir. Actually, ang dalan, wala siya butangan sang kordon kay wala nila gin-lockdown. Only ang atuban ng ginsang Puluyan ni COVID patient number 21. Amo ni ang ginbutangan sang yellow lane. Actually, caution na nakabutang sa iya sining yellow lane sa tubang mismo sa Puluyan kagagin butangan man Action Rex. Dina astang yellow lane na nga area man? Halin sa may gate, sa may gate niya. Yes, sa may gate niya, Action Rex. Tapos, hasta sa? Hasta lang gid bilog nga daw compound niya sa tubang Action Rex. Way galapaw sa kalsada? Way na kalapaw sa kalsada, Action Rex, no? Pwede ka agigiyapon ng tao da? Pwede nakita man naton pero pipila lamang ang mga tao nga naka-agi diri Action Rex, no? And even mga salakyan
pipilagid lamang kay pamangkot tabi kung wala din lockdown at least para Pero may sa piyak sina, may alagyan man Action Alvin nga magkalusot man ta? Yes, sir. Actually, sa piyak sinimi araman na alagyan Action Rex. So damo opsyon ng tao da nga alagyan pagwa? Oo. May opsyon nga makalikaw sila kung iban nga salakyan pwede man ang solo lang hindi makalikaw ang atubang kagang pangilidra. Yes, amo na Action Rex. Kaga hindi sila gid makagawa kay in fact ang tubang sang iya sini nga puluyan ni patient COVID patient number 21 ang ara mismo no sa may ginbutangan man sang pangalan bala o kun rather sang letra diri o kun isa ka pahibalo notisya nga under quarantine no sa sini nga tinion and in fact Action Rex sa sini nga video live makitan man ang pila ka mga opisyal sang barangay ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 10 no in the Arimandri ang mga tanod pero aron skilled Action Rex ang tanod pero subong sini sa half court lang sang sini nga zona ari diri si kagawad mga kagawad bala and even ari diri man Action Rex ang ila sini nga administrador sa barangay ari si kagawad ang first name kagani Salana si kagawad Salana Action Rex Arimandri ang ila sining barangay administrator nga si Sir Iwayan si kagawad Kanto Arimandri no ma'am pangkatunta si kagawad Action Rex no I think daw si kagawad gabi nang na-interview ni Action na Jandra kagawad Kanto oo hindi Kantong hindi Kanto kuya CNTO Kanto na mo ikaw ginadugangan mo gidla inji mo kagawad Kanto lang na siya si kagawad Kanto what daw wali ka ba kagabi nakapauwi ka na oo nakatulog na kami sang nagbugtaw na kami ni Adlaw kag magbalik naman din any membro sang rather sang official sang barangay magluwas sa inyo o si kapitan nakakatuna direct kay gina sa aga nakatuna di sikap nakatuna siya sang aga kag din nagtry na siya gani nga daw gintuktok ang balay yan nga daw wala makunusang may nag-reply actually na si Kap naghatag naman sa ganit sa mga instructions sa staff ng mga barangay so may ari na si admin naton si Marjorie Liwayan nga gin-deploy sa area kag ang aton nga mga tanod upod sang aton nga mga kapulisan sa police station 10 so ari na di sila subong nagabantay actually duha ka area ang ginabantayan naton ang diri sa zone 4 nga kung sa diin diri una butang ang aton nga patient 21 kag pero actually bilang nga balay sa Sunto gina ang balay nga ginatiniran sa aton nga patient 21 ari na di sa zone 4 pero sa ang sapiyak amo gitayla nga balay nga sa ginasunod amo ginadayla balay ginabantayan man ginabantayan man natin may mga pulis man to may pulis may ara nga gin-deploy was diri ma'am any membro o kon official sang IATF nga nag-carry sining adlaw ara gid si Vice kagina sang aga nagkatugid si Vice kagabi pa kami nagakontak kay Vice pangayo man kami advice kung anong dapat himuon so pasalamat man kami nga si Vice nagkatugid di aga-aga pa pero may gatag man siya sa instruction sa inyo nagatag siya mismo sa panimalay sang pamilya sang infected sa aton patient 21 plus ang sa community sa community naka-istorya naman si kapitan or base may mga specific instruction especially sa inyo nga nagabantay diri sa karon oo syempre may ara kay being di punong barangay kag ang barangay ang dumalag is under his jurisdiction so may ara gid na sa nga mga instruction sa aton nga mga ginpang deploy diri sa area pero naka-encounter na kamo any problem o kunano wala so far wala kagabi kido nagpinanik ang mga tawo nga amo na bala pagkabalo nila nga may ari kita diri kung sa bagay tani do basta na hindi maintindihan ang mga aktwasyon sa mga tao pero nag-instruction lang kami nga kalma lang kita kay importante hindi lang makagwa
sa ila panimalay ang pamilya nga nakamit sa aton nga patient 1. Ini bang ginaklaro ta, gin-isolate sila. Wala gin-lockdown mismo ang mayor nga dalan. Wala. Isolated lang sila. Ang tanan nga membro sa pamilya nga naka-contact sa patient 21, lang natin, gina-isolate lang sila. Mismo nila panimalay ang amo lang gin-lockdown. Ang mga purokya wala. Sila sa tuloy. Ang sa subong, ang diri sa Zone 4, nga amo gini siya una, nga ginlandingan sa nga nga patient 21, tatlo inada sila. Tatlo ang bata nila nga subang, ang tatay kag ang nanay. Ang sa ila, gito yung nga balay, mga kabataan na ito nabilin, so hindi lang ko sure kung do 4 kabilog. Kasi sino ito yung balaya sa Piakya? Kasi ito nga balay gani sa Piakya? Ang amo ginaitang ila nga balay. Inadaya? Amo ginatang balay Inadraya? ng patient 21, ma'am. Ang diredo relatives nila, ang sa Zone 4 relatives, sanda nila nga wala na balatawo. So, dira lang anay, ginpagbuwa halin sa quarantine facility, dira nagdiretso ang aton nga patient 21. Okay. Tapos ang sa Piakya, ano to yung status dito kagawad? Dali lang kay nautod si Action Alvin siguro, direkta sa area sang Barangay Handumanan. Kung sa din dito siya report sa area, kung sa din cordon ang ining lugar, no? Ginabantayan sa mga B-herds kag mga kapulisan. Action Alvin? Yes, Action Rex. Ma'am, sa Piak 2 at PIS dito yung ginabantayan, pila sila dito nga nag-tiner? Mga kabataan na lang na dito, 4 sila. 4 man sila? Wala man ginapagwa? Wala man. Wala. Sa pagsining nga nagwa ng result nga positive, so wala na. Min-lockdown na sila halin sa gabi. Sino itong nabantaya dito, Action Sino Alvin? nabantay dito, ma'am? Ang miyara, manda sa nga tiya, nga tupad naman ang utod ni sang patient 21, nung tupaday sila dadalay. So sila nadagurgatipan sa mga bata. Okay, pero on the part sa mga kapulisan, may iban man to nga nagabantay. Magawa sa polis. Oo, polis, tanod naton, kag siyempre mga barangay official, gat checkman, gagabantay man dito. Kag siyempre nga aton nga kapitan. Sige na secure yaman nga tanan, secure din ang tanan nga hindi na bala ma-contain naton ang ang virus. Pila ka adlaw na Action Alvin? Pila ka adlaw sila sa initial information nimo, pila sila ka adlaw i-quarantine? Sa aton nga standard guro nga mga 14 days. Galing kiti ng siya ng positive. Amo na sa gagawander kami ano ang medications nga ihatag sa ila. Iti positive na. Amo nang ginag-istorya kami among himuon naton sa ila nga at least kung infected sila kagkuan nga hindi na mag-serious gid bala ang ila ginabatsag may ara sa tani dapat nga himuon o kung medications ang ginahatag o kung ano da nga mga pamaagi nga marilib ang ila ginabatsag kung atakiyon di sila sang hindi nami nga pamatyagan. Kag what about ang pagkaon nila? Ma'am, what about ang pagkaon nila, ma'am? Ay ara may gindulong ang aton barangay kag ang si kapitan mismo nagpadulong sa pagkaon. Food pack. Oo, food pack ni ara sila lang maluto. Oo, sila lang maluto. Contact Section Rex, no? Ang gindulong mismo sang barangay para diri sa kay COVID patient number 21 upod sa 3 pa kaiban, no? Bali duha pa kaiban nga ara dira kay 3 lang sila Action Rex. Bali 3 lang na da subong dra nga area da Action Alvin? Yes, sir. 3 lang sila subong Action Rex ari sa area. In fact, sa ano Zone 4 na din nga area. Zone 4. Tatlo sila. 3 lang sila Direction Rex sa sining area. Baling mag-asawa kag bata nila? Yes. Mag-asawa kag ang iya sining bata ang ari diri. While ang sa pihak naman pero ang positive lang, amo nang sino ganing positive lang lalaki? Ang babae. Ang babae, mangkutong tabi si Sir Iwayan. Sir, pila edad sang babae nga positive? 52. 52. Babae. Babae. Babae, Action Rex, 52. Naiya sa confirmation man, gikan kay Sir Iwayan, amo ni ang barangay administrator sa nga ari man diri nga nagabantay sa sining tiniunupod ang mga kapulisan kag mga barangay tanod Action Rex, no?
So, ang distansya naton dire more or less action na Rex kay zoom naton mga around 50 no. Gikan sa Puluyan man 50 meters rather no. Gikan man sa Puluyan dire ni COVID patient number no, plaza nga tubang nila. Yes, Action Rex actually half court ini. Tubong plaza half court ni. At least may tiniran ka muda. Oo, at least may tiniran ang mga pulis. Mga pila nang antada sa gate na sang COVID patient number 19? 21. 22? 21. 21? Oo, more or less mga 50 Action Rex. 50 meters. 50 meters. Kaga ang sitwasyon Action Rex. Daway sa nag-agi dayaw. Ha? Wala sa nag-agi wala tao matyagan ko. Adlok mangguro Action Rex. Bisan sa lakyan wala sa nag-agi Oo, kang iban sa ga-shortcut sa piyak nga zona. Kag maagi man sa piyak man nga streets kag at least para malikaw wala Action na Rex siyempre conscious man ang mga pila ka mga pumuluyo force nga nagalabay sa sining nga zona in fact duha no si kagawan natong naghambal zona 2 kag zona 4 sa zona 4 diri mismo napahamtang si COVID patient amo na tang sa area mo zona 4 na da. Yes, ari sa area ko subong Action Rex no. Ti ang mga nagalabay da halin kay na pag-abot mo may nagalabay na da? Wala pa. Gani man. Wala pa. Di ba may bangga man na da sa piyak mo side? Oo, may ari din nga bangga, di pangalan nga street, no? Kay ang ila sini nga balay, kuha lang Action Rex mo, gikan sa sini nga bangga nga isa nga side, ikaduha nga balay Action Rex, no? So, bisan ang aton mga kapulisan, sa idalo man mismo sa police station number 10 led by Major Kulanag ang Ariman diri Action Rex nga nagabantay. Ang problema, base ko may bangga man na to sa piyak guro, hanggang pwede man lang to kalibot blada. That's like sabi. Oy, Mara. Sa piyak na bangga. Lapit lang Action Rex to isa lang gikan diri sa pila lang daguro ka panimbalay guro tapos bangga naman sa likod Oo, pila lang ka panimalay. Pero antos lang anay sa mga kaksyon tada kay hindi tama na mapiho mo pero kung makalampuwas na 14 dias okay naman lang na siguro Yes, salamat gali By the way, kay Kagawad Kanto, no? Si Kagawad Kanto. Si Kagawad Kanto kay araman siya Action Rex ang ibang pang miyembro sa barangay. Si Kagawad at least medyo amaning hambal gid ang iban medyo nakuya kabalo ka naman medyo shy. Si Kagawad Kanto mo nang na-interview gabi ni Action na dyan. Oo. Pero subong ya at least kagina siya nag-confirm nga nagka-karidri ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Nagkadto da siya kay na. Kagina, ano na eskwelahan ng sa likod nyo da nga porsyon? Daycare Center. Daycare Center. Yes, Action Rex, no Daycare Center. So, amo ning sitwasyon diri sa area with Action na nanikiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba, balita gikandra sa area sang barangay Handumanan. Ginabantayan sang BHERTS da. Kag ti ang balay sang patient 21 ti ginasigahom ta na sa sulod sang 14 dias mahagan-hagan na ginmandra sa mga kaksyon ta dira nga nagamonitor. Kung may mo pwede malikawan ta nga kung may ibang nga dalan inang lugar nga ginatumod naton dira sa zona 4 no. Kag sa zona 2 kay daw duha ni ka area ang cordon anay nga mga puluyan sang patient 21 no. Pasensya gid sa mga ibang tanang mga kaaksyon nga na perwisyuhan para man sa aton tanan Huwag managina pangamayo sang mga natungdan nga matapikan. Pero ti kung kaisa gaabot gina sa aton siningalawas, no? Daway man kuno sang sintomas gani nga ginabatsyag ni sila mo. Galigay ti amo lang na. Mayugid nga ma-quarantine ini sila, no? So arada subong nga aton sining barangay officials ang kapulisan ng BHERTS patigayon sa pag-supervise sa lugar mga kaaksyon, no? Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ng aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Katuantang balita ni Aksyon Artay Hopon, paribagong kaso sang COVID-19 nagdugang sa Bacolod ay TF Sherman nabala ka na sa tion nga halugan no sang national ang regulasyon pagkatapos ang June 15 nga MGCQ diri sa siyudad sa Bacolod. Yari ang kaudan sang report kagiban pang mabalita uyab Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Bangod Aksyon Rex sa nagdugang nga kaso nga gina-confirm una sa Aksyon Radio sang City Health Officer o kuna sa City Health nga assign nga doktor kagamo ang nagaserbing spokesperson sang IATF pagi kay Dr. Grace Tan. Now ang isa karon ka latest ring update since ka ginahulat karon sang Bacolod kag Negros kung ano ang desisyon dito sa bahin sang National IATF kung parte bala sa matabo after sang MGCQ sa ring June 15. Di amo ning isa nga ginakabalakan karon sang IATF chairman nga si Vice Mayor Elcid Familiaran bangod nga kung in kaso nga halugan kag mag-decide ang National IATF parte iya sa pagpasulod regulasyon kag subungban ang ginapatuman nga mag-guidelines sa mga probinsya kag syudad nga pagpatid rin ni pamilyaran kung naninali nga i-downgrade kag kung panubuhan pagid ang istrikto pa subong nga pagpatuman sa mga guidelines kapin pagid sa pagbiyahe sa eroplano kag barko sa basi diri matabo ang ginakabalakan nga second wave. Ini man ang reaksyon ni pamilyaran kasunod nga atong isa ka ina o kung nga nagwa kagabi actually ini nga mga test result gikan sa Iloilo na isa ka 35 years old na OFW nga babayi ang nagpositibo nga sunod kay Dr. Tantegin Sailo na ganini sa isaya ka facility agod nga tinguan nga mabuligan para makarecover. Tisa ini man sang ginistoryahan nila kahapon sa alkalde bangod hindi man makahimo sa tikayang Bacolod unless kamayara na sang guidelines kag magdesisyon ang National IATF kung ano ang matabo after June 15. Yari si Vice Mayor Elcid Familiaran. Muna niya siyang pag-search ng security rate kay I think hindi man to sila pwede mapatiner siyang national government sa Manila and ang ekonomiya at lain ang sitwasyon. So kung wala siyang business, wala success. So even sa kay Kwande, Secretary Roque, sa mga yan niya kundi kang patay sa COVID, patay ka sa gutom. So I think pasig downgrade pa din nila, i-open nilang commercial flights and ang cost-wise na transport. Kung nilang ito, kasi i-lift pa nilang travel authority. Namun na yung diskasan naman yesterday nga naglapot kami alas 12 after Independence Day. And then si Mayor may napatawag na meeting sa mga kapitanes sa Monday in preparation. Ano sa pagtinagsa siyang mapuli diri nga kung wala na ta lugar sa quarantine centers, i-home quarantine pa sila. Kung available pang quarantine centers naton, then kusaron naton. Okay. Pati muna ang isa to ka option ti kung pagtapos ang swab 5 days puli. Home quarantine. I think lain ang aton ginagamit nga test kits kumpara sa ila. Okay. Hindi ito compatible ang test kits sa ila. Kung dito ta magpa-swab, mapakal taliwat or sila pa baklon ta sang test kits. Personal sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang last nga portion sa niya palayag ni kagil pamangkot naton kung balag kahapon istoryan sa ila meeting with the mayor kung ano matabo iya sa ila sining nga pag-coordinate sa provincial capital kag pagpadala sa mga swab sample, mga specimen bala dito sa may provincial hospital sunod sa Silay. Ang problema gali kay hindi compatible ang testing kit kay ginagamit naton dito iya sa Silay nga laboratory center. May mga 7 to 8,000 pa kabilog nga testing kits ka muni ang ginagamit karon sa city. Ako na mo sa din niya bali sa Iloilo giniya nga testing center ya ipadalang sa aton dre. Mo naman tabo kag kun may lagaw ding regional hospital. Kaya ang matabo sila sa next kung mag-ilis ka kag para mag-compatible sa machine sa Silay, either yung magbakal mag-purchase liwat ang city o kung gastuhan sa province and then
mabayad ang city every nga magpa-testing sila. Pero ti daw may bayad gid ang Bacolod nun kung mapaidalom sa COVID-19 testing ho sa silay ho. At depende na kay wala kita kabalo sa regulations ng province pero ay siling ni Tapos mo ni report kay pa-reporton ko si action dyan no, parte sini. Tilaban ginaguro kay ti paresuni kung magbakal testing kit hindi man na pwedeng province kung silang bakal ti Bacolod ginamagasto plus nga basi mag-charge sila sa next alangan ka na maglibre na dala. Mabayad gid ko nung Bacolod nun. Ang city malaguro mabulig kag pagi sa PhilHealth mayara malabad. Pero doon ko na nung pamagi sinasang syudad Kaya kung ang pasyente nang mabayad sila Kagpila na aw? Mga 4,000 o 5,000. Ang isa ka testing center lang. Ang isa ka testing lang na? Isa ka test, mahal na Solex, mga guro 3,000 sobra na. Ay, gali. Amo na kagang ga-charge sila, PhilHealth na may budget man na sila, yung allocate na bulig, pero I don't know kung ano pa rin station sa mga since nga nagamatamad na mo, ang mga ginapang-test na rin sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Pero city may propundo pa man ang ginagamit ang syudad sa Bacolod. By the way, karon after sa interview ta kay Mala kay Councilor Israel Salanga, kundi nagalabot na to ang mga result kagabi and this morning may 31 ka mga OFW ang nakagwa na o nakapauli na sa ilatag sa kamapulayan kag base madugangan pa within today kung may magwa pagid nga result nga gina-download man sa Department of Health gikan sa Regional Office 6. Kamusta to yung 35 anyos nga babae to nga taga Bacolod to? Ara sa mali kundi mara sila sa hotel, gin sa ilo sila sa ginagamit nga quarantine facility bala sa city. Dati dito na sa Action Rex unless hindi na mag-negative ang swab test sa sunod nga pagkuha. Bali kapila ni swab sila kundi primero yan nga swab ang 35 years old. Okay, palabot nila ni amo ni pagkuha sa ila mo pagkaligad sa pilakadlaw. Anong background dyan niya? O saan nun siya nag-abot di? Ay paman gani nakahatag si Dr. Tan Kaina kay ang iya to Action Rex result pa lang to ang information sa DOH pala karon malin gani man makuha ni ang update pila kay amo to mapagkuha ni sa result ay nakuha pa lang 35 years old babae nga OFW. Hasta na background ko sa noon nagabot amo pa lang ginakuha ta subong kay Dr. Tan basi mga kahatag kasano ni sa gin swab ning 35 years old gani? Nagligan pa na siniman na kay amo ni sila lang nagrereklamo nga tag City katsa na nagtinerde. Dugay na lawig na sila Action Rex kay natapos na supposedly ilang quarantine o mandatory quarantine mapuli na ni sila gani mo. Galing kay bangod nga may lang kagabi na higagaw. Pati itong taga isa ka hotel tublangan na ngayon bulig sa Tonde. Gagin forward, di kagabi galigin istorya man to na yan ni Councilor Ising. Sila mismo to sa lugar. Kay mayara naman nagsinulod nga result. Ang dugang sila karon ang background sa nagabot ni sa login swab. Kaya ti kagabi na nagawang result, bantayan na karon sa action reports. After pero isa lang ni karon nga adlaw Action Art mangin patient number 22 ning 35 years old. Correct. Ang problema kay ti kung sige pa download hopefully today ay nabilin to kay damo tungin padala mo sa Iloilo. Kabay pa waay na sa masunod pang kabay pa. Oo, kay ti galing mayo ni Action Rex kaya pa sila sa quarantine facility. Amo lang pinakalaytas na type ika niya sa ang mga positive suliton ta ha, ara lang sila sa quarantine facility as of today, no? Except lang sang bata kag handumanan. Ara lang sila tagsa ka mga puluyan sila naka-quarantine unlike sining iban nga ara pa sa mga hotel, no? OFW Action Rex ay gina sila kapauli pa yan. Ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action at ay hupo na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:37 na.
Matapos ang balita sa Bacolod City Government Center sa Iloan Tanay sa probinsya, sa Kapitolyo, Gob Lacson ho nagpahayag nga ang molecular laboratory sa Provincial Hospital sa Dakbanwasang Silay bukas sa mga Bacolod noon nga ipaidalom sa COVID-19 testing apang kinanglan magbayad. Kagiban pang mga balita sa Kapitolyo, Abakson na John Diaz. Action John? Action Rex nagpalayag si Provincial Negros Occidental Governor Jose Eugenio Bong Lacson nga kinanglanon nga magbayad sa mga Bacolod noon nga magbayadalom abi sa COVID-19 test dikto sa may Teresita Landone Provincial Hospital Molecular Laboratory. Ang matabo sinidiri Action Rex nga kung magpaidalom to sila sa lab test or rather sa swab test Action Rex, hindi ang magaserbi bilang bulig sa pag-maintenance ng functioning o kung magsustener abi sa pila ka mga kagamitan nga kinanglanon mismo sang laboratory. O galing lang kay ti antes pa man nga ila panugutan nga makapaidalom dikto sang COVID-19 test ang mga Bacolod noon kinanglan anay isang memorandum of agreement sa tunga sang lokal nga gobyerno sang sulad sang Bacolod kag sang ospital gid mismo. Amo nang ginahulat subong diri ni Lacson apang iya ginpabutyag nga bukas gid man ang Teresita Landone Provincial Hospital sa mga Bacolod noon Action Rex. So galing kay ti nagahingyo gid lamang sila sang bulig. Isa din ka ginacheck pa subong ni Lacson kung bala compatible ang ginagamit diri sa pagkuha sang swab sa Bacolod dito naman sa pagpatigayon sang test sa may molecular laboratory. Kaya kung lantaw naton ang molecular laboratory, dako-dako na gid man amat-amat ang ilang mga kapasidad nga ma-cover nila kaya based on record umpisa sang nagsugod ini baton sang kung pagpatigayon na bisang testing sa tong Hunyo 1 nagdangat na subong sa 200 ka mga test ang mahimo sining molecular laboratory dara sa sulad sang Silay sa kada adlaw. Rason ko nga badrin Lacson mas maayo gid man tani kay at least mabulig-buligan. O galing nga badrin Lacson ang desisyon sa lokal nga panguluhan sa sulad sang Bacolod iya man ina ginaabi-abi kumo kung dikto silang paidalom sang test sa Western Visayas Medical Center wala to bayad Action Rex kag diretso man kag compatible ginismo ang ginagamit nila nga mga equipment diri sa lokal kag kakondalon to nila mismo sa may Western Visayas Medical Center. Amo na galing kay may kabudal dito kay kaysa may mga backlog ga-delay kaysa ang resulta ti kundri naman niya sa probinsya mas ma-control nila kay especially sa province of Negros Occidental nga mo nagagawa ang mga resulta gilayon kay diri mismo sa probinsya ginapatigayon ang test Action Rex. Yari si Provincial Governor Bong Lacson. Well, I understand Bacolod is still sending their samples to Western Visayas Medical Center. But how about GovCon magpa-test da sila Gov sa molecular laboratory? Because ang dito sa Western Visayas libre Okay. So I think they prefer to send it there. Kung dara ya Gov sa provincial hospital? Well, it is not cheap, no? So we're asking if Bacolod can contribute to the operation of this molecular lab. It simply means Gov nga wala gid man agreement pa so far, no? Wala. Yes, because as I said, I think it's just fair, no, that Bacolod can at least do a donation, and then it depends kung how much ang ma-donate nila, and then we just price it at 3.5 per swab per test. And that will give you the X number of tests that they will be entitled to. Yes, we're open, no? But come to think of it, correct mo ng ila decision to send it in Western Visayas Medical Center kay libre dito. It's ang DOH ang financing. Gov, ining sa aton molecular laboratory, mga pila daily ang ma-accommodate for province lang? Well, because we just started, I think 2 weeks na ta, we're trying to increase it on a daily basis, no? I think right now kaya nila at 200, and that will just increase by the day. Update Action Rex, 3,500 pesos nagali kada test ang bayad. Mo na nga medyo mahal-mahal siya. Kung ang Bacolod abi magpa-test dito sa may probinsya sa Negros Occidental kaya mo ginang gusto nila matabo para mabuligan sila sustener abi sang operation sang laboratory di maayo sa donation or bayad gikan sa lokal nga gobyerno sang Bacolod Action Rex.
Di kung na magdamo-damo, 3-5, at I don't know kung din anila kwaon na. Pero update kita sa probinsya sa Negros Occidental, sa Giapo, nagapabilin, as of this broadcast time, 17, no, ang total ng COVID-19 patients sa probinsya sa Negros Occidental. Ang pinaka-last na action na Rex, ammonium lang 4, no, tinalikdan nga adlaw, si patient number 14, isa ka 29 years old nga lalaki, nga locally transferred individual kung LSI, gika naman sa Cebu, kag nag-abot niya sa probinsya sa itong Hunyo 5, taga sudad ini siya sa Sagay, kag karon yara sa quarantine facility. Si patient number 15 isa man ka 24 years old nga babae nga locally stranded individual man gikan man sa Cebu, nag-abot diri sa Negros Occidental sa itong Hunyo 6, kag ini siya taga sudad sa Talisay nga karon yara sa Japon sa quarantine facility. Ang patient number 16 isa ka 35 anyos nga lalaki nga taga probinsya naman sang Cebu, alin sa probinsya sang Cebu, taga Banwa naman sang Kawayan, kag karon yara man sa quarantine facility. Kag ang patient number 17 isa ka 40 years old nga lalaki nga halin naman ini, no, sa Metro Manila, isa ka repatriated overseas Filipino workers o kun OFW nga nag-abot diri sa Negros Occidental sa Hunyo 7, kag yara karon sa quarantine facility ini naman sa tumandok sang sudad sang Sagay action Rex. Karon tigin sa Manila baldari ni Gov Lacson, they currently checking kay tikinalan pa sa repeat test para mabalaan to negatibo na, no, abi sa COVID-19 ang pila ka mga patient active diri sa probinsya sa Negros Occidental. Balikan naton si Gov Lacson. Well, ang pinaka-latest to itong 4 for Negros Occidental, no, itong 4, the other day, 3 of them came from Cebu. But we've closed our borders again, no, we'll stop the meantime receiving LSIs from Cebu, no? And so until we can figure out how to, to be receiving them, because definitely ang mga LSIs from Cebu pwede na home quarantine, no? Because of that experience. As to the recovered, gina-confirm pa naman because we still prefer na double negative test, no, before we can say na recovered. Oo. Actually, nagsabatihan si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ano matabo naman sa Hunyo 16, ina mabatian o kundi palayag ni Gov Lacson sa mabot ng Lunes, Hunyo 15, Action Rex, kung ano ang madangatan ini sa probinsya sa Negros Occidental, anong mga singing sitwasyon kung bala magkapabilin sa modified general community quarantine or bala kita makakanta na sila tawag nga new normal. Balitagikan Kapitolo Provincial, ang inaka-aksyon Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:45 ng aton oras. Dagang salamat Aksyon John Diaz. Madamo gid nga salamat Aksyon John sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon ta dira Santon Plus Herbal Capsule, no? Para pangpatunaw ni sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, inang hubag, sis, tumor, goiter, kag madamo pa, no? Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon. Kay siguradong ginabatsyag ninyo sa lawas ninyo, mahatagan nina solusyon. Pagi sa pagtumarta, 1 or 2 capsules daily sang Santon Plus Herbal Capsule, no? Amo nang manami dira, no? Itumaron tagid matagad daw para sigurado sa ikayong lawas. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, basi kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation, yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City.
Malakay Finance Corporation sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras, kadasig lang sang orasan ta ba. Good PM lang kay paring Ala Navales kag Josing Topasa dira sa Olympia Village, no, Barangay Alihis. Ga monitor sa sining nga adto kay Cap Jofred Sapanta kag kay Kapitan Chad, no, Feria sa Barangay Robles. Kay paring Fiding Felisario, ho, ga-monitor sa Manila, paring Binje, may lang nga pamati dira, no? Kay Nini Pritzel Terante Duran, good PM lang, please pakitamyaw Bartolome Duran, kag Nini Pritzel Duran, no? Sa Pandanon, Morsya. Yos, thank you, Gid. Salamat, Gid, ne? Thank you, Gid. Kag sa kay Nanay Revica Duran. Okay. Sige. Kay JP Magbanwa Tadina, good PM lang. Tamyaw lang si Yan, si Bunbon, si Rimpi, si Jake diri sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Ayos. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, mayo lang ang pag-monitor, Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, Barangay Stefania, Bacolod City. Thank you so much, Gid. Kay paring Ronnie Gordon, may lang pag-monitor, ga-monitor siya subong. Paring Ronnie Gordon. Kay Ophelia Galero Arce, dira sa Isabela, may lang pag-monitor, Madam Ophelia Galero Arce. Kay Nining Malo sa Alihis, may lang pag-monitor, Nining Malo. Kay paring Ruel Anawan sa Roma, dira sa Villamonte, no? May lang pag-monitor, paring Ruel sa Roma. And Selena Villanueva, may lang pag-monitor dira sa Binalbagan. And may Ross Langkoy dira sa Herbias, may lang pag-monitor, Herbias Villamonte. Tamyaw lang si Asam, si Bal, si Toto kag Kian. And Jo Marie Formentera kag Gine Perez dira sa Binalbagan, JR Mainit Rihon, may lang pag-monitor, Jocelyn Kalamaan. Thank you, Gid, sa pag-monitor, no? And si Joe Mungcal Torilla, present man. And Dino Alik, may lang pag-monitor kay Dino Alik. Tamyaw lang pamilya Munoz sa Magnabi kag mga pulang araw, wala Gid untat. Ba, pulang araw. Thank you, Gid. Thank you, Gid, Dino Alik. Kag kay Ayesa, One Vin, may lang pag-monitor Ayesa, no? Kanami, Gid pamati, balita, imo long time buwas, di ko kapamati, la na load. Di ba sinsya kay buwas, way man kita program buwas, sa Monday kita ay, no? Ayesa. And Rachel Aranas, Maring Rachel Miliena, no? Paring Rats, Maring Rats Miliena kag kalakip man nga ginatamyaw to da, paring Rami Miliena, no? Good PM lang dira sa Barangay Alihis. Ning tani wala na lang pasugot ang government nga ma-open ang school. Amo gani man. Mayungod to lang Maricoy. And kay Roy Saldi Tricol, nga may mga choices man ang mga students, either TV, radio, or module. Hindi lang kay online learning, ginpapili man na nga mga student during enrollment. Ayos Kay Isidoro Vincent, good PM Idol Rex, pakitamyaw lang kay Nanay Patricia kag ang pamilya. Panagsagan nga ga-monitor sa Villa Guadalupe Alihis. Di nang Villa Guadalupe Alihis man, daway ko katultol. May lang ang pag-monitor Sir Isidro Vincent, no? And Isidore Vincent. Kay Felix Guard, may lang ang pag-monitor dira sa Barangay Tangog, Felix Guard. Kay Aludja Malich dira sa Barangay Sumag, monitor man si Aludja Malich. Correct ni siya. Kay Kimlen Ejercito. Salamat, Gid. Tama, sir. Ayos. Thank you so much, Kim. Kay Rolly Orpiana,
sang Pasay City. And Aldrin Limaco, kag kay Mrs. siya dala sa Ninas Rosa Shopping. May lang pag-monitor, Toto Aldrin Limaco. Kay Gian Resisio, and Tami Buenconcilio Baliao, may lang pag-monitor dala sa Barangay Tangob. Tami Buenconcilio Baliao, no? Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang ga-monitor subong sining mainoras. Jocelyn Kalamaan, and okay. Sa kay Dines Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor sa Roma family. Kay Madam Ems Abuso, may lang pag-monitor. Linya man ang DepEd, mahisaon man, maintra man sa kamada. Sikat subong ang DOH, nag-intra si DTI, ti hindi magpaulihi ang DepEd. Ano kamulang? Education for the rich, gwa sini. Gani man. Thank you, Madam Ems. Kay Ricky Chan Bilbao, parekoy, may lang pag-monitor, agree ko da sa opinion mo, Action Rex Network palang gani and unstable na, agani man. Parang Ricky Chan Bilbao. Kay Ron Sardivilla, may lang pag-monitor, Ron Sardivilla. And Ana Faith Lozada Asube, may lang pag-monitor. Kay Robert Damian, kay Toto Robert da, may lang pag-monitor. Thank you, Gid. Buyong kitis Toto Roberto. Thank you, to. Kamusta ka dira? Kay Inday Blasa, may lang pag-monitor. Kay Jane Stone, may lang pag-monitor, Jane Stone. Kay Terry Esclamada Dosaran, may lang pag-monitor, no? And Ray Bibianco, Bibanco, may lang pag-monitor, Ray. Sa kay Rodora Syoko, may lang pag-monitor, no? And si Christopher Corsiga Masmila, Christopher Corsiga Masmela, may lang pag-monitor. Ang iban sina nga wala labutan na kwan siya, na delete siya, pakadto lang sa dalom, no? Padala lang mensahe, liwat, no? Kaya hindi gid makita ang mensahe, no? Na dula. Sige, daligid lang mga kaksyon, standby anay, kailangan gid ko sa tiyempong, ibantang mga talamyamon, pakarunan ko lang na. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang, sampilang importante, ng mga pahanumdum. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros Sanon, inyong pamati
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad, may lang nga pag-monitor kay Madam Clemente Parlan. Good PM lang, greet siya lang sa sining mga tinion si Boy Parlan from Imos, Cavite and pamilya Parlan sa Bacolod, no? Kay Paring Ramel Patriarca, present man, no? Paring Ramel Patriarca. And Novami Ignacio, Ma'am Novami, may lang nga pag-monitor, no? Kag sa Ignacio and Mondia family, kag Pasoy family, ga-monitor, no? And si Toto Bambi San Roque, Toto Bambi, may lang nga pag-monitor, no? Daghang salamat kay Bambi San Roque. Ayos, kamusta Toto Bambi? Kag sa mga kauturan niya, no? May lang nga pag-monitor, no? Sige, katuan tanay si Aksyon Alvin Graba kay naka-standby sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sinimay kang tanan sa 36 anyos nga driver, critical ang kondisyon matapos aksidente nga nagbunggo sa isa pa ka salakyan sa syudad sang Bago kag may napatay to nga isa ka badyaw kuno to sulod sa Sako ay nano sa syudad sang Victorias. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon
Alvin Graba. Action, Alvin. Action, Rex, yara sa seryosong kondisyon o kung critical ang kondisyon karon ni Henrik Valera, 36 anyos. Actually, taga Barangay Alihis ni siya, diri sa siyudad sa Bacolod. Matapos nga na aksidente ka alas 10:40 antak na kagabi sa area sang siyudad sang Bago, partikular sa area sang Talok, after nga nabungguan o kung aksidente nga nagbunggo ang iya sininga salakyan sang naka-park lamang nga Mitsubishi van sa kilid sang dalan sa area sang Talok. Sunod diri kay Police Major Joel Batus-Batusan, ang hepe sa Bago City PNP. Ang biktima, Action Rex, nga si Valera sakay sa iya sining multicab. Halin ni siya sa sur, padulong na kuntani sa ila sining puluyan, going North Abbey, going o papuli na sa area sang Alihis. Pero aksidente ni nabungguan ang isa kasalakyan o kung ining Mitsubishi van nga nakaparking gid lamang sa kilid sang dalan, Action Rex. Wala ini sang driver. Ang ining Mitsubishi van ang ginapanag-iyahan sang daily marketing sang natabo ining insidente dira sa area sang Barangay Talok sa siyudad sa Bago. Dugang pagid diri ni Batus-Batusan ang ining biktima, Action na Rex, kay kumo siya lang man ginakabit niya ning driver suspect. Siya lang man ang nagbunggo sa among van sa kilid sang dalan abi. Ang critical o kun nakaangkon sang malubha nga pilas sa iya sining lawas kag karon critical nga ginabulong man sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa dugang balita sa northern part naman sang probinsya sa siyudad sang Victorias, nasapuan na lamang o kung nayara na po kung patay ang ining 15 anyos nga Badyaw, Action Rex. Ginkonfirma ini ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus nga isa miyembro ini sang tribal tribo sang Badyaw. Ang ining 15 anyos nga solterito na matapos nga sa puan patay dira sa dalom sang Taytay. Gamit nila diri, Action Rex, nga Taytay, ang mas kilala nila nga Taytay Baho. Sa diin natabo ini kag nasapuan ang ining bangkay sa dalom sang Taytay Baho sa area sang Barangay 13 diri sa sa siyudad sang Victorias. Sa diin suno diri kay Corpus, ining biktima nagasopreher sang balatian kag nakaagi na confine sa to sa ikaayong lawas sa hospital apang gin-discharge o kung ginapagwa, Action Rex. Kay suno sa aligasyon wala nagaayo. That is why nga nagtinan na gid lamang sa dalom sang Taytay kag diri na, Action Rex, kagina reported mga alas 8 sang aga nga gin-report sa mga opisyal sa barangay nga may nasapuan o kung bangkay sang isa ka Badyaw nga ara sa dalom sang Taytay nga butang na lamang sa habol, Action Rex, kag kagina sa pagpadulong man sang mga kapulisan diri man, Action Rex, na hibaluan nga ngini nga biktima isa ka Badyaw. Pero ginalantawan nila, Action Rex, kaya pakigangot man sila nga kapulisan sa idalom sang police Victoria City PNP sa panguluhan sang siyudad sang Victorias nga usisaon ang bangkay sang sining biktima kung nanugid ang ginkamatyan. Ari ang pahayag kag tingog ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Itong 15 years old na to is a member ng ng tribe na Badyaw na ka-reside sa may ilalim ng tulay, yung ginagawang tulay dyan sa may City of Victoria. As per investigation na nakandak namin, ito pala yung nagsasuffer na matagal na nagsasuffer ng sakit. Hindi lang nila alam kung ano yung sakit talaga. Naipasok na rin ito sa local hospital namin sa Kaayong Lawas. Nilabas na lang kasi parang hindi naman daw yata gumagaling. Kanina, nung nirelease sa amin na actually hindi pa ang Badyaw community ang nag-relay, kundi yung mga empleyado, yung mga worker nung gumagawa ng tulay, dyan sa may type, I forgot the name, pero ang tawag namin yun is Taytay Baho. So, nung nirelayan ng worker sa barangay, so yung barangay ang nag-relay sa atin na yun nga daw medyo wala na patay na yung tao. And duda nga namin, parang yesterday kaya tato namatay, hindi lang na i-relay kagad sa atin.
Mga anong oras po na discover kanina, Colonel? Mga around pasado alas 8 na yata, I think, nung na-release sa amin, hindi na particular na yung time. Na-release na sa atin nung barangay na. So, immediately pinapuntahan natin doon ng ating investigador. Tignan kung may foul play o wala. Wala naman daw foul play na nakita. Pero ang local government natin, medyo gumagawa pa yata na hakba para ma-check whether ito namatay, baka mamaya COVID yung niya o hindi. Much better sana, hindi. So, Rex, ang pahayag ni Colonel Corpus. Balita, nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby, Aksyon Eric Magbanwa. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule. No? Nagabulig limpyo pa bakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epektos ang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol o uric acid, hyperacidity, sobrang asin, kag madamo pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sang vitamina kag minerals, kakulang sang vitamin A, vitamin C, magnesium, potassium, calcium, B vitamins, kag zinc, kag iban pa. Makabulig man sa constipation, inigintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration. Mabakal sa mga malapit nga butika sa inyong lugar, magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. No? Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining ihibalo, mag-text lang or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo ang Evergreen Herbal Capsule sa Sincere Drug Store, sa Zainin Drug Store sa Escalante City, Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market, kag 978 Pharmacy sa Sagay kag Cadiz City, Our Lady of Pilar Drug Store sa Cadiz, and Saint Veronica sa Cadiz, kag Butika Centroc sa Victorias, Saint Anthony Drug Store sa Kingtown Victorias, kag sa Crismar Pharmacy sa Barangay Bata, kag Lisa Tan Drug Store sa Barangay Sumag. Evergreen Herbal Capsule. Kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Lansihanay sa druga motibo sa paglutang kahapon sa isa ka residente sa Barangay 13 nga nagresulta sang kamatayon sini. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Wala na ta. Way ka na. Way na tayo. Bugos na, bugto ng hurangos mo. Bugto ng hurangos. Way na gid. Ang arapate, ipadala na. Siling ko kita. Kay wala na mo. Dadalaki ng katuhan sa dalagang istorya mo. Hindi kay wala na, kundi ipadala na lang. Oh yes, actually. Amo na, ipadala through text or ipadala through Palawan, okay lang na. Ay, oo, kasadya kung Sabado, may alam dito sa oras. Gani, actually, Pero largahon rin ang kaso sa napatay na tiruan ni kahapon sa ugto na si Nico Sain. Although ang ngalan ni Nico Sain, actually, why ni sa drug watch list ang station number 1, pero prior sa incident, ito nagagawa na nga daan, ni ngalan nga alias Nico lang, no? Pero ang utol sinigari ni Nico ang anay drug surrendering man sa area sa police station number 1. Pero mga previous case diri ni Nico Sain, according sa kay Police Major
Jobe Cedar Hepe sa Station Number 1, amo ni ang kaso nga robbery sang 2017, ang kaso nga physical injuries sang 2018 Action Rex. So kahapon ano tabo dira sa may area sang ginatawag nila nga Baywalk, may transaction kali Action Rex sang shabu dira nga natabo kahapon sang ugto nga ang customer sining napatay nga si Nico Hosain nag-order sang bali duha ka bulto nga sabo nga nagabugat ini sang 10 gramos. So atong salakyan nga van nga ginpalapitan sang napatay nga si Nico Hosain, according sa informant ni Police Major Sidel, atod dito gali nakasakay ang buyer sang Shabu Action Rex. Now sa gindaho na sang sining natiruhan nga si Nico Hosain, according sa informant ni Major Sidel, naglalisay kag may kumusyon nga natabo Action Rex sa sulod gali ito mismo sang van nga nagaparking to sa Baywalk. Kay ang natabo gali nga nadiskubrihan sang customer ni Hosain nga tong dalaya nga shabu nga duha ka bulto nga nagabukat sang 10 gramos sa baylo nga shabu tawas gali Action Rex ang gindala ni Nico Hosain sa customerya. Nung natapos ini, ginpagawa ini sa customerya sa van sa din dito nagasakay ining nagtiro sa iya. Kag sa ulihin, nagkatipig ulit si Hosain Action Rex. According sa format ni Major Sidel, atipig kag ginakaw to ang bag sang customerya nga dito nasulot ang kwarta nga inogbakal kung tani isang Shabu Action Rex. Amot nga may grapula nga tabo nga sang ulihi, without knowing ni Nico Hosain may armas kay luthang atong buyer niya nga Shabu kag dito gintiro siya nga nakadalakan pa kag dito natumba sa isa ka gamay nga pulopotwok sa area sang Purok Boulevard, Barangay 13 sining syudad sang Bacolod Action Rex. Way pa diya ang pulis naton kusin to ang lalaki nga nagasakay sa van nga nagtransaksyon ni Hosain sa drugs. Rason to nga natin ginatry pa nila gani nga malokit atong tatlo ka makotdanan ni Hosain nga nagpalagyo antes pa naman natabo ang ining paglutang sa sining biktima. According sa itong informant ng dumi transaction ni Kanagubina between sa customer niya gasakay sa van at sa ato nga victim. So ang transaction ni sa duha ka bulto or 10 grams na itransaction sa customer, pero pag sa sulod ng van kano na ginatag niya ni ang duha ka bulto pero tawat ang ang unod kasi sa customer ko nga tawat mo to nga may kumusyon sa sulod na ipagwa ni ang victim, pero gingat itong kwarta nga sa bag ay madadan tani dili di armas niya ang suspect mo tiro sa likod at naigot sa likod kasi naglapot sa iya sa Bicol. Kung transaksyon sa tawatay na tungod nga kaiwas sa isang kalsudang area sa motongin na tawas ang biktima. So, si Police Major, Police Major Jobe Sidel, ang hepe sa Station Number 1 nga nag-confirm sang insidente nga tabo nga droga ginman ang ginilinan sa sining transaksyon nga tabo kahapon nga napornada nga hasta ka natiruhan ining sospetsado kung biktima sang suspect nga nagasakay sa van sa to customer man sining napatay nga ni Nico Hosain. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pagmanuel report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Paring Romo Pasaporte on the line, no? Kag kalakip man mga kaaksyon, si amigo naton Sunny Boy Arnaldo Paladar. Hindi siya pabor nga may klase tani subong. Nga hindi blama nga tani paiway lang kuno. Anay 1 year, no? Sige, daligid lang standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa diliginawang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga,
Prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, kita sa Lunes. Sa isa naman kedisyon sa Aksyon BBB, ang waita malabutan. Pakarunan ta na sa Aksyon Reports Afternoon Edition, si Aksyon Art Tayhopo ng inyo sining mabatian sa gihapon. Sige mga ka-aksyon, nagaagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Sunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.